Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo nagdulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod City Police Office may bag-o nga director matapos ang sunod-sunod nga kaso sang pagpangwigit sang parte sang lawas sang tawo. Mandatory liwat ang pagsuksok sa face mask sa government offices sa Cadiz City. NPA patay sa encounter sa RB sa Moises Padilla. 3 katuig nga bata patay matapos mabungguan sa truck na nagabiting the red light ang ilang nasakyan nga motor. Ag sa good vibes, anak sang tricycle driver kag barug-baligya soft drinks nakapasar sa scholarship grant sa 28 ka mga eskwelahan sa US kag UK. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka ginapatihan katapos ang New People's Army patay sa engkwentro sa Army sa Moises Padilla. Nag-engkwentrohan na katapos ang New People's Army kag 62nd Infantry Battalion sa kabukiran sa Moises Padilla kaina 5:30 sang aga. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa Philippine Army, naglawig sang 5 ka minutos ang tiruhay sa tungasang Army kag NPA nga nagresulta sa kamatayon sing isa ka ginapatihan katapos ang NPA. Manirecover ang mga soldado nga KG-9 nga pusil, isa ka hand grenade kag mga personal nga pagkabutang. Wala pa makilala na patay as of press time. Sa number 9, isa naman kalalaki ang patay sa pagpaniro sa mga katapusang NPA sa Canlaon City sa Negros Oriental. Patay 50 anyos nga si George Javier matapos sinigintiro sa kahapon sa mga armado sa barangay Bukalan sa Canlaon City, Negros Oriental. Ang biktima ang miyembro sa Barangay Intelligence Network. Sa investigasyon sa PNP, 4 ka mga armado ang naglutang sa biktima. Ginaalegar nga katapos ang NPA ay nagpatay sa iya. Ginausisa pa sa karon sa kapulisan bangod sa ginapatihan. May kaangtana ng ini nga insidente sa pagkadakop sa most wanted nga NPA sa Canlaon City sang tinalikdan nga Sabado. Sa number 8, Department of Health of Western Visayas ang padayon nga nagahaylo sa publiko ilabi nang yadtong wala pa nakakuha sang ilang nga booster shots nga magakuha sini sa ila nga local health units. Sa datos ng DOH sa Western Visayas, masobra sa 5.3 million gikan sa 5.6 million nga target o kung 94% ang fully vaccinated. Pero nagapabilin nga manubo ang booster dose coverage nga yara lamang sa 17.53% para sa first booster kag 1.92% naman para sa second booster. Sa karon padayon pa nga ginahulat ang guidelines para sa second booster dose. Sino kay OIC Provincial Health Officer Dr. Girly Pinonggan, wala labot nga sila nagahulat sa guidelines ng DOH para sa second booster dose. Nagahulat man sila sang stocks para sa bakuna. Samtang sa report sang OCTA, 7.2% sa COVID-19 tests sa National Capital Region ang positive. Mataas na sa 5% threshold na gina-recommend sa World Health Organization sa pagpakita ng transmission under control. May 13 man ka probinsya nga may mataas nga sa 5% nga positivity rate. Sanding sa among nga report, kag nalakip ang Negros Occidental nga may 7.5%. Sa number 7, plano sa karon sa syudad sa Bacolod nga magpatukod sa command center para mas mangin mahapos kag madasig ang pag-deploy sa mga responders sa tion sang emerhensya. Isa sa mga natalakay ni Bacolod City Mayor Albi Benitez matapos na nagluntad nga sunog sa kahapon kung sa diin may napatay nga mag-iloy. Amo ang plano sa syudad nga magtukod sa command center kung sa diin ipahamtang ang police, DRRMO, BFP kag iban pa nga mga emergency responders.
Tungaon ang Bacolod sa 5 ka mga quadrants para mas madasig ang pagresponde. Sa sining pamaagi sunod sa alkalde, mas maging efficient ang pagresponde sa tiunsang emerhensya. Ginadayo naman sa alkalde ang madasig nga pagresponde sa mga bumbero kahapon sa sunog. Anom ka mga balay ang nagkalasunog sa Puente Valley Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Kag bisan pa himo sa mga light materials ang iban nga mga pamalay sa palibot, wala na maglapta pa ang kalayo. To unify, to cluster fire, police, DRMO into one complex and to share the assets and resources ng tatlong agencies so that we will have a more efficient response team. Okay, I found out, ma-request, for example, ambulance ang fire, ma-request ang DRMO sa ambulance, daw tanan sila ma-request ambulance, but when we cluster it, we don't have to spend that much. Sa number 6, driver sang ambulansya patay matapos gintiros ng retired army sa Tuboso. Patay ang driver sang ambulansya kag empleyado sang banwa nga si Ronnie Villasis matapos ini gintiro kahapon sang isa ka retirado nga army sa barangay Magtikol sa banwa sang Tuboso. Sa investigasyon sang PNP, upod nga nagainom si Villasis kag ang retired army nga si Ivan Pantuob sang hinali na lang nga magbaisay. Didto kag gintiro sang suspect sang 4 ka beses si Villasis. Dead on arrival sa ospital si Villasis. Naaresto man kahapon sang kapulisan si Pantuob. Kag kaso nga murder ang napasaka na batok sa iya. Sa number 5, isa patay sa away sa mag-ulutod sa La Carlota City. Patay 35 anyos nga si Jobert Joso matapos ini nga ginlapusan kag ginlabo sang iya manghod kag magulang sa barangay Nagasi sa La Carlota City. Sa investigasyon sa PNP, ginsulong kag ginistorya ni Joso ang iya manghod nga si Jennifer kag magulang nga si July angot sa ginaligar away sa duta. Nagbaisay na tubtob nga ginlabo ni Jobert ang magulang. Dito nga ginlapusan ni Jennifer ang biktima kag ini siya ang natumba nga nagresulta sa iya kamatayon. Naaresto sang kapulisan si July samtang at large naman ang iya sining nga manghod. Sa number 4, truck na nagahingagaw bit sang red light nakabunggo sa nga magpamilya nga nagaangkasanay sa motorsiklo. 3 katuig nga bata nga babayi patay. Patay ang 3 katuig nga bata nga babayi sa mabungguan sang truck ang ila ginasakyan nga motorsiklo sa corner CL Montelibano Drive kag Circumferential Road sa Barangay Villamonte kay Ines ang aga. Pilason man ang iya amay nga si Jojit Arreglo nga amo ang nagamaneho sa motorsiklo kag ang iya iloy nga nagabusong. Suno kay Police Staff Sergeant Jomari Castillon, ang traffic case investigator sa Police Station 4, nagasundanay lang ang motorsiklo kag truck nga ginamaneho ni Jimmy Panes ugaling naghingagaw sa red light ang truck, rason nga iya nadala sa ang motorsiklo. Nagpamalibad nga magpa-interview si Panes nga karon yara nasa custody sang Police Station 4. Nahingagaw naman sa mga rescuers sa ospital ang mag-live-in nga lunsay na samaran sa insidente. Palang sa direksyon sila. Okay. Sabi ng direksyon. Pag-igo sa motor, natabog ang bata, mga naigo ka truck. Nalapakan pa sa sir? Sir, nang how true nga nag-beat the red light pa ning ano, ang truck May mga witnesses na sir. nga Witnesses sa motorcycle rider. naghingagaw pa siya nga magtabok. Sa number 3, Sugar Industry Development Act Fund. Naging panubuan sa 712 billion pesos ang sakaron nangin 1 billion pesos na. Nagsaka-saka man sunod sa kay 5th District Congressman Dino Yulo sa gihapon ini ang kulang labi na sa sitwasyon sa industriya sa kalamay sa karon. Damlag pa 2 billion pesos ang napain para sa SIDA Fund. Ugaling kay na unutilized o kung wala nagamit na slash initubtub sa 712 million pesos. Patag ni Yulo, may nagkalinlain nga mga components ang SIDA Fund kag mayara sa mga component nga lubos naman nga magamit. Nalakip diri ang infrastructure support nga 50% sang pondo, 15% para sa grants sa block farms, 15% para sa socialized credit or for farm support and mechanization programs, 15% for research and development,
capability building and technology transfer activities kag 5% para sa scholarship grants. Nagamit ang para sa infrastructure support labi na sa para sa farm to market roads kag scholarship grants. Ang kabudlayan sa mga requirements ang rason naman kung nga wala nagamit ang pondo para sa socialized credit. Sa muna nga problema sa industriya, siguro but yung full amount na sa sita, hindi tayo makakuha na that is not enough to answer for all the basic needs sa sugar industry. Sa number 2, mandatory nga paggamit sang face mask sa sulod sang government offices sa Cadiz City ang ginpatuman. Sa executive order nga ginpagwa ni Mayor Salvador Escalante Jr. kahapon, Abril 17, ginmando ang paggamit sa face mask sa mga government employees kag mga kliyente samtang yara sa sulod sa mga government offices. Magapangatubang sa nagakaigo nga administrative o criminal sanction ang magasupak sini. Pathag ni Mayor Escalante, tuyo niya nga mapangapina na ikaayong lawas ang tagsa-tagsa, labi na karon nga iya namutikan ang pagpinagusto sang publiko apesar nga yara sa gihapon ng COVID-19. Hindi man mapatod sa karon ang kadamuon sang kaso sang COVID-19, bangod wala man sang intensive nga monitoring o swabbing, pero dapat mahangpan sang tanan suno kay Escalante nga dapat maghalong bangod yara sa gihapon ang COVID-19. Sa Cadiz City Hall, may isa ka department head ang nag-positive sa COVID-19. May isa pagid ka department head man sa national agency ang nag-positibo sini lamang. Ini sila ang naglain ng pamatsyag, nag-ubo, kataro, kag naghilanat, kag nagpositibo sa antigen test. Panugyan naman ni Escalante nga mas maayo maggamit sa face mask kunyara sa public places, labi na ang mga senior citizen kag may mga comorbidities. Ang ato na balaan, wala. Kasi siyempre may ongoing na to na contact tracing sa office nila. Kasi siyempre kung ginabantayan lang, kasi ubo-ubo lang, ipa-swab, hindi pa swab, ikwan lang, antigen test lang. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kahapon, nagpabutyag sa pagkaalarma si Bacolod City Mayor Abdi Benitez sa sunod-sunod nga kaso sa pagwigit sa parte sang lawas ang tao sa syudad. Iya ginabalaan ng DILG Director nga magabutang na sa panibago nga BCPO Director. Subong hapon ginpatigayon ang turnover of command para sa bag-o nga pamuno sang PNP sa syudad. Yaring report ni Nico Delfin. Ang pagsulbar sa mga insidente sang pagwigit sang parte sang lawas ang taho kabahin sa ginadiman ni Mayor Albi Benitez kay Police Colonel Noel Alinio, ang bago nga BCPO OIC Director. Sa turnover of command ceremony sa BCPO headquarters, ginpahayag man sang alkalde ang ginapaabot nga mataas nga level sang pagserbisyo sang kapulisan sa idalom sang iya pagpamuno. Magdaan pagi kung para maundat mo ako nakabasa. Daw ginatbon kita ilang taon mo pala, daw hindi pala normal nga himuon mo na. Unless daw kayo isog nagit sa imo, daw wala ka na pala kulba ngayon sa ato. Those are the things, mga challenges na pinataya. Kaya po, give him time para to prove himself kung malugit ang iyang masarangan. And then, we will see. Ginabato naman ni Alinio ang pagpanghangkat kag nagpasalig sang mas mabasog nga police visibility dungan sa igapatuman nga mga pagbago sa BCPO. Hindi ako traditional police na mga kinilala nyo. Mamimisinterpret ako na iba kasi ganito ako. Ito ang tuition ko, ito ang kind of leadership ko, pero it's time na mabago na po yan. It's time na mabago na. Kasama ko po kayo noon. Yung ilan, ayaw ako. Kasi siyempre ayaw nila ng changes eh. Naghinyo man siya sang suporta agud mapunggan kag masulbar ang anuman nga sa isang krimen. Nalakip na diri ang pagwigit sa mga utod nga kamot sa Barangay 2 sing Enero. Mga utod man nga tiil nga ginwigit sa CL Montelibano sa Barangay Villamonte sang Marso, kag utod naman nga kamot nga ginbilin man sa Barangay Bata sinila nga Lunes ang aga. Initanan ang wala pa masulbar. Crime deterrence is police visibility. Yun lang naman yan. At least may krimen, at least may police na nakikita kasi.
At least hindi masisisi. Samtang nagpasalamat naman sa syudad kag sa publiko ang magaretiro na nga outgoing BCPO Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ginpabugal niya man ang madinalagon nga pagbungkag sa 4 sa 5 ka mga ginaligar drug group sa Bacolod sa idalom sang iya pagpamuno. Mula ng assignment ko nga daw, it feels like home. Kung sinadri daw in the workplace daw balay ko ba taga-daringin ko. So salamat gid sa mo nagsuporta sa akon. Si Martir ang magaretiro na sa Mayo 14. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, anak sang tricycle driver kag nagabaligya sang soft drinks ang temporaryo nga nagpahuway matapos magtapos sang high school. Siya ang nang-apply sang scholarship sa college sa nagkalain-lain nga mga colleges kag universities kag nangin mapalaron nga nakapasar sa 28 tanan ka mga eskwelahan sa US kag UK. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Supercomputers na sa Dobali more Ini ang 20 anyos nga si Julian Martir, alumnus sa Negros Occidental High School ng ETCS 1. 2022 siya nag-graduate with honors sa high school. Imbis nga mag-proceed sa college, ginpili niya anay nga magpahuway kag samtang nagapahuway, nag-research siya sa mga universities kag nag-apply for scholarship. Kag sa 35 niya ka mga gin-applyan nga mga eskwelahan, 28 ang nakasabat sa iya nga nakapasar siya. 27 diri sa US kag isa sa UK. which means that I want to tell everybody gid nga it's okay to pause. Gather yourself na recharge na before ka ma-proceed sa mo na nga route kung diin ka gid man kung naging challenging man sa paway ka na. Amo gina ang una mo gina ang plano sa imong kabuhi before ka mag-proceed sa college. May mga napilian na siya nga mga university sa US nga ang klima masarangan sa iyang lawas. Kag ang iyang kurso nga i-pursue BS Math kag Computer Science. Inigid-abi ang mga hilig niya nga mga subjects, math kag science. Ang plano ko tani atinan nga university sa George Washington University sa Washington DC or either sa Fordham University in New York. Nga man. Kay I think sa Washington DC, right fitted ko ta, especially la weather, mga opportunities nila regarding man sa mga perspective nga na nag-gather ko man sa mga nanay sa United States. Isa ka tricycle driver ang iyang amay kag ang iyang iloy naman nagabaligya sang soft drinks. Pinagi sa bulig sa ilang mga paryente, naka-eskwela sila nga 4 nga mag-utod. Wala pa makahibalo ang mga ginikanan ni Julian nga nakapasar siya sa masobra 20 ka mga scholarship grants nga nagabalor tanan sang $1.7 million. Luyag niya nga i-surprise sila sa pagwa sang sini nga balita. Ang gusto ko i-offer sa mga parents ko, of course, ang living gid. Especially ang balay na maging nagdaaging hatag lang na sa mga relatives na mag-i-star lang kami na mo. Pero I'm very grateful gid sa mga relatives ko gid. They're very supportive man mga relatives ko man nga pag-iswila. Kaya may nakita sila potential sa amon, most specifically may mga relatives man ko nga sa local man na gusto nila makita ko nga maging successful mo. Isa sa mga ginaplayan niya nga schools ang nagtanyag pa sa iya sang master's degree. Sa karon, ginapreparahan ni Julian ang college, pati ang iya nga utod nga graduating sa high school. Ang ginbuligan niya man sa pag-apply for scholarship, kag subong nakapasar man sa 4 ka mga eskwelahan sa US. Luyag ni Julian nga matagaan man sang maayo nga pangabuhi ang iyang mga ginikanan sa ilang pagsakripisyo para sa ilang mag-ulutod. Kag luyag naman nga maging inspirasyon sa kapareho niya nga mga estudyante. Bab ka namin at 20 years old na paminsara niya nga mag-apply sang lain naman ka klase sang education no para sa college niya. 28 ming ha. 28 ka scholarship. Sa 20 years old ko na ako napinsaran pag-umuna. Kagami ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.